Mapuso sa Negros Occidental naman, mga daan nga mga traktora kag iban pagin nga gamit sa pagpanguma, baubida sa isa kakapihan sa syudad sang Talisay. Nakatutok Aileen Pedreso. Kung luyag mo sang quick break halin sa Masako kag Magahod nga syudad, may isa ka lugar sa Talisay City nga pwede mo bisitahan sa imo bakante nga oras. May lalagko nga tractors, goma sang salakyan, kag iban pa nga recyclable materials nga nagadugang duag sa palibot. Pagpanguma ang hugot sa kag-iya nga si Kate, bakante lang kuno nga lote sa doong lugar kag nagaserbe nga parkingan sa mga truck nga ginagamit sa panguma. Apang sang nag-abot ang pandemya dala sang COVID-19, napaminsaran sa nga himuon nga gamay nga kapihan ang lugar. We needed a space to display our tractors. Basically, our main business is really into farming. Why don't we put up a display area here in front so people will see and then set up a small cafe? Perfect place para sa mga luyag nga mag-relax kag mag-picture-picture o pwede mga abyan kag barkada. Naka-enjoy ka na? Na-feel mo pa ang life sa uma. Magluwas sa kasadya nga dala sini sa mga nagabisita para sa pamilya ni Kate, pamaagi ini para ipakita ang paghatag importansya sa pagpanguma. It's really more of keeping the history of Negros and the culture and tradition, not just to the farming community. Upod Garuel Banggoy, Aileen Pedreso, One Western Visayas.